Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Afternoon Edition. Action Reports. Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports. Afternoon Edition. Upods atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:13 Action Radio Philippine Standard Time sa liwat mayong hapon naman. Yari kita sa Nobyembre 11 tuig 2020. Isa naman ka madulom nga kahaponanon daw nagaupod man sa kadulom. Sang palabuton sang Negros aron kag Bacolod nun ang tiyempo subong. Dulom bangod sa problema nga dala sa gihapon sang COVID-19 nga pandemya. Pero ining kadulom pwede gid naton mapasanag. Basta magpanomdom lamang sang positive kag hindi negative. Action Reports After Edition inyo ka-action na Marlon Hedovaya. Ang paghugpong kag pagbinuligay importante sa gihapon sa aton siri taran sa siri nga matarion para taran nga mga pagtilaw malampuwasan. Action Reports After Edition. Action na Marlon Hedovaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, ginsang-an sang dalan Lacson, San Sebastian, Bacolod. Nagrinong kadol kag nagrinagumba. Bangod sa pag-aksidente sang tatlo ka mga salakyan. Una ambulansya sang South Bacolod General Hospital. Ginaligar nga nagbunggo sa Monterrey Sports. Ambulansya na tumba. Kag nagbunggo naman sa isa ka delivery man na ginreport nagapundo lamang sa kilid sandalan. Ang sitwasyon sa mga nagkalasamaran aton ni Baloon kag sinong driver sang siring mga salakyan ang gitunaan sang siring insidente kag sinong dapat diri nga may salabton. Basta ambulansya kani labi na karga sa pasyente. Normal lamang ina nga dasig ang dalagan. Bangod hiling agawon ng pagdala sang pasyente sa ospital. Pero kung kaysa may mga salakyan naman mga-aksyon, nabisa nagkabatiin na sang sirin sang ambulansya, wala nagahatag sang ligwa. Ang labing ulihing investigasyon sa atos siring mga kapulisan, dugay-dugay aton pamatian. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang organizers ang kahiwatan sa Art District nga nag-viral bangod sa pagbaliwala sang safety kag health protocol, nagatubang sa mga opisyal sang sunod nga mga miyembro sang Emergency Operation Center kag nagpatag. Sikat ang apelyido sa Bacolod sang sineng organizer, sikat labi na sa politika. Nagtinguha kon na paano malusutan ang ining akusasyon sa mga ebidensya nga nakitaan sa social media. Hindi man pwede nga wala diri sang kasuhan. Bangod klaro pa sa alas 4 na may nasupakid ang protocol kontra COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Sanggo na ang palungsod sa Bacolod ng pangabay sa City Tourism Office na magpresentar sang komprehensibo nga plano angot sa tourism industry sang Bacolod sa 2021. Ang industriya sang turismo diri sa ato sa Pungsod Pilipinas, isa ini sa labing apektado sang COVID-19 pandemic. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang balik sa virtual session, SP sa Bacolod liwat nga nabalik sa online regular session. Ika-71 na nga sesyon sang SP sa mga hapon. Mga gintalag kay piho nga tuman na naman ka sinipikante ka importante. May naprobahan ba lang resolusyon o kon ordinansa? Aber, bantayan?
Samtang sa bahay naman sang sangguni ang panaluwigan sa Negros Occidental. Istorya naman angot sa pundo para may magasto sa sunod nga tuig. Mga pamuno sang departamento sa Kapitolyo magsig pangapin sang ila sa naging propose nga budget para sa 2021. Sinong medyo ayaw-ayawan sabat sa mga palamangkutanon karong report nga nabato naton matalonsay man matawhay matinong. Ano naman ang departamento nga daw takway lamang nga nagadalhay ang talakayan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sap sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod, province-wide na. Amo na ning ginahulat sang tanan. Ginahulat sa mga Negrosanon. Hindi lamang taga Bacolod kundi pati ang mga naga-istar sa ibang nga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Pwede na makapasakop sa pinakamahapos, pinakasimple, kag pinakauna nga promo sa AM nga estasyon sang radyo sa Bacolod. Ang SAP sa ARB. Sa mga Negrosanon, standby. Ano ba lang mga dapat mabalaan kung paano makapartisipar dugay-dugay kung may tiyempo kita? Ato na isa-isahon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga opisyal ka empleyado sang DPWH pwera sa mga maayo kag tampad sa pagserbisyo ha? Kamusta bala kamo? Makatulog pa bala kamo o kung hindi? Ang ginatawag nga Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi nagsentro sa mga kurakot nga opisyal ka empleyado sang departamento labi na ang DPWH. Employees dismissed. DPWH dismissed by the Ombudsman for misconduct. They executed bidding documents after award. May bidding after the award na. Imbis bidding award, may award bidding. And implementing of the rehabilitation of the Paglaom Sports Complex in Bacolod. Tiga, na yung ito na kayo tapusin nyo. Di ka, tapusin nyo naman Bacolod. Kagabi na, damo gid nagtaas kila yung Bacolod nun. Balilima ka mga DPWH employees. Ginhingadla ni Presidente Duterte nga dismiss sang Ombudsman kaso misconduct. Anong ginhalinan? Rehabilitation sang Paglaom Sports Complex nga aman nauna pang pag-award sang sa bidding. Silingon way pa matapos ang bidding, may gin-award na, may nagdaog na nga bidding. Nauna ang kalisa sang sa kabayo. Una sa balita, una sa... Nakahambal makagabi sa Presidente Duterte nga LINTE. Klaro-klaro mo. Sila yung, nanong tapusin nyo da. Ikaduwa na nga pang-anunsyo ni Duterte ka sa November 6, may gin-anunsyo man to sa mga ngalan sang tao. Kagabi, ikaduwa, may masunod pagid kuno. Ara kuno sa DPWH sa namo-damo. Nasentrohan kag target ganang DPWH. Kaya mo na nabagalod no kagabi na kibot. Espesyal ang giningadlan ang Bacolod City. Dato man to gani nga sikat nga ngalan kun DPWH sa paghahambalan diri sa Negros Occidental pati sa Iloilo. Ang damo sa nakayatan nga posisyon sa Iloilo kag Negros Occidental. DPWH sikat na ang ngalan. Namit langan man ni Presidente Duterte. Mga empleyado sang DPWH na nga dismiss. May 5 ka persona. Kaya ombudsman ang nag-dismiss sa kaso nga misconduct. Kaya mo na, ang akusasyon maka-aksyon. Nauna pang awarding sa nagdaog sa bidding. Sang sa pag-execute sang bid documents. Ang duwa sa simple nga pulong ang proseso gen kalo-kalo. May masunod pa dari ayhan nga mga hingadla ng presidente, laban-laban ang mga ginang matabo mo. Kuntandi, hindi lang ultimo nga mga empleyado, no? Sang departamento, sang gobyerno, labi na sa DPWH sa hingadlan, kung may bakod manang dari maka-aksyon nga ebidensya, sa isyo sang korupsyon, dapat hingadlan man pati mismo mga opisyal sang gobyerno.
Alin sa barangay Banwa, Sunod, Probinsya, Distrito, labi na kongresista, pati gani, senador. May mga nagatimbre diri sa aton nga sus. Kung kaisa mga empleyado sa nga DPWH na butang balas tunga-tunga, hindi magkapang-indi, kaya nabutang sila sa sandwich nga ginatawag. May pila ka mga matagas nga mga opisyal man sa gobyerno, otro man gali nga may angos sa nakatabo nga korupsyon sa mga proyekto sa gobyerno, dapat ingadlan man ni para fair sa tanan. Wala balas ang pinilian sa mga proyekto sa gobyerno nga ang nagapanguna nga ahensya sa pag-implementar DPWH. Hindi ba na pwede nga wala sang kontraktor, ha? May kontraktor gida. Ati kontraktor kon kasabwat ba lang sa korupsyon, kasuhan, araw walang kawala. Wartahan man nga kontraktor kon ultimo lang, dapat kasuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang reporte nga balita niyo, subong lamang hapon, Judge Gintero sang abogado. Una, patay abogado. Subong labing ulihin nga report na sumunod diri sa ato ning judge, babaye pa naman, ginbawian na sang kabuhi. Amo ning pusil nga armas sa mga tao sa Pilipinas nang gadamo, bla? Krimen nga pagpatay alos kada adlaw nagaluntad diri sa Pilipinas. Amo ning ulihin nga krimen ho ang biktima hindi basta-basta nga tinuga, huwes nga babaye, magapalungo sang ulo ang insidente magaaksyon. Natabo ini sa sulod mismo sang opisina sining huwes sa ikalima nga panalgan sang RTC Manila Branch 45 didto sa Manila City Hall, las 2:45 takna, subong lamang hapon. Hubin nga huwes niyo, Judge Maria Teresa Abadilla, 44 anyos. Ang investigasyon sang Manila Police District sa Special Mayor's Reaction Team nagsiling makaaksyon nga ang suspitsado kaugalingon nga clerk sang judge. Clerk niya malang mismo ang nagtiro sa iya. Abogado Amador Ribato, 42 anyos, hubin man, chief sang court clerk. Ining judge gindala sa ospital, gintingwaan nga ma-revive, pero daw waay gid maluwas. Nga napatay ang abogado kay tiniro yaman ko ng kagulingon niya. Gamit man ang armas nga gingamit ya una sa pagtiro sa judge. Korte nga balita, no? Ginuna ya tiro ang judge nga babaye. Pagkatapos tiro sa judge nga babaye, tiniro yaman kaugalingon niya, una patay. Ining abogado mga kaaksyon. Di pinasahi nga klase sang krimen, eh. Kung kaugalingon nga clerk ang suspitsado, do medyo amot lang, medyo malayo-layo man, no? Nga may angot sa ginauyatan nga kaso kanati clerk sang judge ang suspitsado. Pwede man nga personal, pwede nga dugay na nga lainay sang bot, o kung pwede man gani nga base aksidente lang bla, no? Aksidente lang pag katiro kag pagkakita sa ning clerk makaaksyon nga natiruhan niya kagulingon niya nga judge, o kung kaugalingon nga judge sa ginatrabahoan niya, nagpanginmatay man siya, pwede gida matabo. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na ho, sigurado may nakakuha sa video mag-action para matamat viral sa social media ho. Ara ho, sa aton sa ding monitor din sa television, sa aton sa ding DZRH News sa television. Ara ho, may mga videos na nga gina-post mag-action sa sading insidente na pagtiro sa judge ka babae sang abogado niya nga clerk of court. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa luwas sang Pilipinas, para ho, babae ho, lantobla ho, dunglay, gindala na sa ospital, tingawaan na ang mga ma-revive maka-aksyon. Partiro. Sa luwas sang Pilipinas, isa lang munuhon ko kay dako ni nga balita maka-aksyon. May isa ka balita nga talalupang doon sa luwas sang pungsod Pilipinas. Ang Royal Palace sang Bahrain nag-anunsyo nga ang ila sa nga Prime Minister Sheikh Khalifa bin Salman Al Khalifa napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Kingdom sang Bahrain, lugar sa mga Islam,
Tiyang kabatayon diri way pababalaan kung anong ginhalinan. Yung siling kita Prime Minister punong ministro kung sa ibang nga nason kung sa aton diri sa Pilipinas ti presidente. Ikaw ang pinakamataas nga leader sang nasyon, kangay man sang pangulo. Pinakamataas nga leader sang pungsod. Kamo nang balita dito sa Bahrain ho. Subo-subo na patay ila sa nga leader. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko 27 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang lakat sang panahon naton mga ka-aksyon may 19 ka mga lugar diri sa Pilipinas na ho. Ginpay dalom sa signal number 3 na. Lagod sining severe tropical storm nga si Ulysses. Di sa na ka mga lugar maka-aksyon so lang halong gid basta gani mayara sang signal number 3. Dulo delikado maka-aksyon ini mga lugar pati mga kaiping sang lugar nga napay dalom sa sining storm warning signal. 5:28 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibaraw nato na ang unang observation report sa ato sa nga patrol nga naglibot-libot sa syudad sang Bacolod with Action Jan. Action Eden Abuso. Action Eden basta Wednesday subong no? Wednesday with Action Eden Abuso. Action Eden, bayong hapon please come. May hapon Action Mar, kagsita na naton nga mga ka-action 5:28 pa lang pero dulom na Action Mar no, gasiga na mga street lights ang mga headlights ang aton sini nga mga salakyan kagati amat-amat nga nagatupa ang pag-ulan nagatulot-ulit hina kay ti dalaman sa gulugal kag medyo pa ang Action Mar ang tempo indikasyon nga posible nga magbuo gid karon ang ulan. No. Gahingagaw ang iban sini naton nga mga ka-action pauli man pero reminders ha slowly but surely gid Action Mar, especially sa mga drivers, sa mga pasahero ng salakyan abi, subong man sa mga drivers na ilakaw galingon ng salakyan, importante, safe nga makalambot sa inyo nga destinasyon. Attentive gid kuno aligmat kag hambali Action Mar no, use all your senses kuno basta nga naga-drive kay para nga malikawan gid ang disgrasya kay kaangay sini nga hapon. Isa naman yung kakabuhi ang Nautas Action Mar. Mangod man sa disgrasya nga nagluntad dito kaina sa San Sebastian, Lacson Street. Pero ti pakaroon tari karoon detalye kahit ti ginatipon pa man sa aton sining kapulisan. Pero anyways, diri sa syudad sa Bacolod, kwerte naman ang traffic kay daw nagdamo ang dalan sa Action Mar nga ginabuhuan. Kagamat-amat naman nga ginakayo kaangay diri sa Barangay 3 Lapos na sa Santo Niño Stop, Barangay 2 Action Mar. Bulubugat kag bumper to bumper dalagan sang traffic dugangan pagid nga ti nagahalin kun diri nagalabay ang truck nga halin bala sa Bredco Port ti given nga 2 lanes lang siya sa ulunhan may mall pa sako gid ang sa diri nga dalan Action Mar same man sa dalan Lacson dalan circumferential lopos na sa Lopez East kag Bangga Cory dira Action Mar dapat ti malaba-laba gid ang imo sini nga pasensya kag ti antes maghalin sa opisina balo na lang siguro biskwit no pang tawid gutom samtang ginausoy ang trapiko ang mga shortcut subong daan naga-traffic naman bangod kadamo sang nakahibalo sang shortcut nga ginatawag kag kadamo na sang pribado nga salakyan nga gani sinumbali diri sa palibot sa syudad sang Bacolod. Action Mar, may mga ginalabayan kita nga masami man naton bala ginaagyan. Daw nakibot kita nga dumay something unusual kung tubag-o sa pananahawan ta. Oy? Ang lugar, gali kayang iban, nagaumpisa na amat-amat, Initiative Manila, nga pangkakason ang mga nagalapaw bala Action Mar sa dalan upon space. Nasulod sa road clearing operation nga mag-aumpisa initially ang schedule November 16. Good. Nakalabay man kita Action Mar dalan Araneta kag usoy na asta sa public plaza nga tubtob karon pila na kabulan ang nakaligad ti sige man ding sa gihapon na obrahan nay pandayan nay bangod di kabalo naman kita nga may ginpain man nga budget ang syudad para naman sa renovation kasi nalabayan man naton ang aton sini nga Halandumon Tower Action Mar. Uy. Actually do nagaamat-amat na subong do wala pa nagasiga pero ti ang mga nagalinabay di nagatulotangla kay ti ari lang ti ang Halandumon Tower wala nagahalin stand straight lang yung Action Mar kagati ang iban malingaw man sa pagtulotangla pero ti sa gihapon na dadanta naman Action Mar magtulok sa isa kag isa nga naka-face mask kag naka-face shield. Di ipadayon lang
bangod nagapadayon man ang aton sini nga COVID-19. Pero pasalamat kita diri sa syudad sa Bacolod ug Negros Occidental, do mas dako-dako na action mar no ang ma-record nga recoveries sang sa mga COVID-19 patients o kon magpositibo sa isa man kaadlaw sa sulod sang 24 oras. Sa liwat sa atong mga aksyon, halong-halong lagid sa aton tanan kagati ululagmat sa tanan nga oras. Para naman sa complete nga management sa inyo sini nga liver detox mag GTX 500. Observation report halin sa patrol, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Okay, dari kita sige na sa first batch sa ato sining mga nagaboritor sa live stream. Corazon Villasis Gayo, great lang. Ako si Dioning Helye, happy birthday, 83rd birthday. Thank you. Maria Cecilia Pabon Jimenez. Thank you. Raman si Joanna May King, basta ambulansya dapat kagid mag-giveaway. Alex Amontesa, mayong hapon Sir Marlon. Salamat Alex. Philip Laurente, good PM Magsumar, halin dari sa barangay Minuyan. Si Andrew Juanitis, good afternoon. Zet Alunan, good afternoon. Fire truck, ambulance, PNP vehicles are priority on the road. Hambal ni Alex. Christian Roa, mayong hapon sa Marlon. Salamat gid Chel No Dilat Beltran. Good afternoon Alex Montesara. Alex, okay. Laiden Navarrete, mayong hapon Akson Marlon sa taran-taran nga nagapamati. Pamati kami di sa Pulo Pandan. Araman si Giovanni Duhinog. Akson Marlon, monitor from Kalong-Kalong Airport. Rose Guevara. Good noon Akson Sir Marlon, Maulan Diaz Alabang, Montelupa City. Keep safe, God bless always. Rakilina Lumawag. Good afternoon Sir Marlon. Akson Radio Bacolod, God bless, watching from Hong Kong. Christopher Segovia, mayong hapon. Great ko lang pamilya ko sa Bago City, sa Hinigaran kag sa Himamaylan, from Christopher Segovia from Lipa City. Sher De La Torre, good afternoon. God bless. Liog lang great sa hinablos kong duha naggadungan gid birthday subong. Ais kag Maylin De La Torre sang sitio Balogo Talisay, halin kay Sher sang Takuling. Thanks. Salamat. Rose Guevara, baka nga may something sila. Duha Action Mar. Ang judge kag abogado. Jocelyn Iboon Dispoho, good afternoon. Jose Moncal Torilla, si Trixie Ibosio, kamonitor kami Charlene Idanyo, Nestor Ibosio. Idol Eden Aboso, guwapa, hambal ni Trixie Ibosio. Rosalie Antorin Navales Rojo, mayong gabi. Bea Jonathan, si Kapuding, Bea Jonathan. Jonathan Bea kon Bea Jonathan. Sandila na. Ramona Azero, good afternoon. Marlon, greet ko lang Azero family, sang Amorcia, sang Diocadis family, barangay 35. Si Yorb Quenyol, good PM Aksora di Bacolod. Sally Hentoliaga Sumugoy, mga hapon. Cecilia Oleo, good afternoon. Namritor lang kami, Cebu City. Helen Montanio, mayong hapon Action Marlon. Jan Villarosa, good PM. Lorena Basa Puras, habal ni Rose Guevara. Elizabeth Sarona Balgus, watching from Calatrava, Negros Occidental. Rose Guevara, Lorena, okay. Aniano Siquelan, shout out sa taran nga taga Bago, San Juan, akon San Pedro, Siquelan family. Carmelo Garingo, mayong hapon sa Marlon watching. Okay, Lourdes Blasir, good afternoon. Gilbert Lotse, monitor gid ko di sa Bago City. Gilbert Lotse. Si Ako Maldita, good PM Action Marlon watching live sa Hong Kong. Salamat gid. Diri sa ato sa nga WhatsApp party.
Action Lord. Si batchmate naton Joseph Ruiz. Araman si Anday Zen Balsomo, si Toto Bernard Salhay, si Sir Ariel Rolipa, Inday Queenie Lacson, si classmate nato si Queenie Malayang Lacson. Hello sa tanan-tanan nga mga batch 93 sang Doña Luisa Medel National High School sa Bacolod City. Good afternoon. Thank you. Iban balikan taraman dugay-dugay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis. Balita, una sa aksyon! Ari nang sabat sa ginapabangkot sang mga kaaksyon naton nga nag-star sa ibang nga lugar outside Bacolod. Yari na ang ayuda nga ginahulat sa mga tagpalamati sa Action Radio Bacolod sa bilog nga Negros Occidental. Ang Action Radio Bacolod adlaw-adlaw nga mga panagtag sang SAP bali diri sa Bacolod City kadamo na sa mga nakadaog sang taga 500 pesos kada adlaw. Mayara sang dugang pagid naghimo na nga province-wide ang SAP sa ARB. Hindi lamang Bacolod nun, kundi bilog nga Negrosanon, basta residente ka sang Negros Occidental, pwede na kamo maka-intra, maka-aksyon. Tanan nga pamuluyo ini sang Negros Occidental. Labi na mga maukod nga tagpalamati sa Action Radio Bacolod, pagi sa Transistor Radio. Mas maayogid nga mayara kamo sang Transistor Radio. Paano maka-intra? Umpisa Nobyembre 14, dali na lang, Biyernes inang adlaw, magabato ng Action Radio Bacolod sang mga entries pagi sa text. Ipadala lang sa numero nga 0 ari kuno ginyo save nyo sa phone book ninyo, hindi gani kuha kamo da lapis, ballpen with the papel, no? Amaning numero nga padalaan ninyo sang inyo study ngalan, edad, address kag contact number. Yari ang cellphone number 0963-219-8066. Suliton ta parang at least makuha agad sa mga iyo. 0963-219-8066. Ang i-text ninyo dara maka-aksyon, ngalan, edad, address kag contact number. Kung kumpletohon niyo ha, kay may ara sang nagpadala nagliligad Action Oliver taga Bacolod way contact number. So importanteng contact number kay dira kami matuwag sa contact number ninyo, cellphone number ninyo, no? Ngalan, edad, address kag contact number. Kompletohon ang detalye nga gid pa ngayo agad ma-validate ang imo sa nga entry. Adlaw-adlaw ang imo unya importante gid ni adlaw-adlaw monitor gid sa Action Radio Bacolod. May baluan ang tagdaog kay man kada adlaw maga-raffle sa mga tagdaog on air ang Action Radio Bacolod. No, kada adlaw na subong nagapadayon ang raffle namon pro subong mga ka-aksyon before November 16 taga Bacolod pa lang ni nga residente ang kwalipikado mga ka-aksyon, but November 14 hindi lamang taga Bacolod kundi pati na ang mga naga-star sa iban nga lugar. No, magasugod ang pagbanagtag sa ayuda sa Action Radio Bacolod province-wide sa November 16, no, Lunes inang adlaw. Pod sa lingon nga sa November 15, Biyernes, amo lang umpisa sa adlaw nga pagbaton sa Action Radio Bacolod sang mga entries halin sa iban nga banwa kag syudad, no, sa November 14. Ang start naman sang raffle province-wide, pod sa lingon pwede na magabutan taga Bacolod or taga iban nga banwa kag syudad. Mas-start ang raffle November 16. Lunes na nga adlaw mga ka-aksyon. Pero subong niya, klarohon talang nagapadayon niya ang raffle for Bacolenyo. Para sa mga taga Bacolod nga nag-intra na una mga ka-aksyon. Importante, no, nga pahanumdum
ang mga entries nga taga-syudad sa nga Bacolod nga wala pa mabunutan ang magapabilin nga kwalipikado. Amo nang pinaka-good news dira, no? Magapabilin nga kwalipikado sa pagpakigbahin sa sadi nga promo. Kag sarang sa gihapon nga makadaog sang papremyo. Tingbon ang tanan nga mga entries gikan sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Amo na nang ginahulat kay kadamo sang mga nagpamangkot nagliligad nga outside Bacolod ang ilang sining residential nag-star sila sa linya kami yang hindi taga Bacolod san o kami pwede ka magka-entrada. Amo na ni ang sabat maka-aksyon. Province-wide na ang SAP sa ARB. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:48 na aksyon na Radio Philippine Standard Time. Kaya ragin sa mga ka-aksyon naton nga gina-atake sang balatian labi na ining baw kadelikado sige hapon sang high blood, no? High blood ka, may diabetes ka nga balatian, hindi ninyo na dapat pagpatumbayaan. Labi na gid nga subong tiyempo maka-aksyon kabudlay sang sitwasyon sa mga hospital kag sa mga klinika. Dapat mga ka-aksyon, mag-inom sang panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi mapaulihi sa iba na mo isang minagruso na kapsula. Simple nga tawag sa aton manunggal. Plus ko nagapalang luya ang inyo sa ningalawas. Panyawan herbal capsule tirawi kay sigurado balik gid ang inyo sa nikapagsik. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Cara Pharmacy, kag sa ibang nga butika sa inyo sa lugar. Sa ato sa nga pagbalik-balik man nga report sa aton sa nga patrol. Pagkatapos gid lamang sa ni standby. Ako si Adrian. Okay, dari kita sa second batch sa ato sa ring mga nagaboritor sa live stream. Live stream sa Action Radio Bacolod. Bao kadamo sa mga dugang, no? Dari kita sa kay Lourdes Blaser. Good afternoon. Okay, si Carmelo Caringo, Araman. Gilbert Lotse, okay. Si Ako Maldita, si Melanie Mundeya Mahinay, hi, good PM. Salamat gid Melanie Melody Mahinay, hi, good PM. Chris Vilma Trias, Judith Vergola Figueroa Alayo, aguni pa shout out sa family ni Henry Alayo. Si Jumper Relo Palanog, sa Marlon from Kagawad Nadet Iskara, Barangay Lagranha, La Carlota City. Si Melanie Mondeya Mahinay from Barangay Tangob. Sa tanan-tanan nga mga taga-Barangay Tangob. Mga tagubnon nga mapinalanggaon. Chris Vilma Trias. Good evening, watching live East Home 3, Barangay Estefania. God bless. Chris Vilma Trias. Evelyn Tipomuseno, signal number 3 na diri sa Metro Manila, Amamanggani. Evelyn Di Pomoseno. Nelner Realista, good PM. Si Bisnar Condada Alexander. M. Esmeralda Dolido. Don Di Blanca, Toto Don Di Blanca, Amigota. Salamat. Ophelia Galero Arce. Good evening, Sir Marlon, watching live from Isabela. Bambi Serrano Defensor. Mayroon kayo, Sir Marlon, watching live kami di sa East Home 3. Barangay Stefanea, Defensor Family. Si Chirik, Eric Rojo Asiado, mayong hapon, monitor ko dari sa Manila. Chris Vilma Trieste ang nakadaog na pwede pa once lang, no? Once lang kay nagligad to mayara sang nagdubling entry, no? Pali kay salanga, no? Kaya parang at least damo-damo ang magadaog. Salamat Chris Vilma Trias. MJF Lily King, hi. Okay. Josefina Loxing Generato, aslan tani ka isa lang ipadala ang entry name sa SAP Action Radio. Salamat kid. Yes. Kaisa lang, ano? Once lang magpadala, no? Importante mayara sang entry. Kaya kung di ka magkapadala entry, 100% way ka chance magdaog. Pero kung magpadala ka entry, may chance agad
nga magdaog kay malawig-lawig pa ini. Elizabeth Malaka Gamala. Okay, Gabriel man, Elizabeth Malaka Gamala. Basta may mamangkot sinyo na may magtawag cellphone nyo, automatic pamangkot. Anong radyo sa Bacolod or Negros Occidental imo sa naging napamatian, sabat nyo simple lang, Action Radio Bacolod. Hambal ni Elizabeth, greet my granddaughter, Juliana Janelle Gamala Martino, 8th birthday today. Thanks. Stay safe. God bless. Elizabeth Malaka Gamala. Good afternoon. Salamat. Swimming lang gini or honors ng iban? Ah. Masila tanan di puro masila may mga honors na. Supa sila? Wala na ina. Nay na ro ija. Wala pa siya nabuksan. Buksi lang. Ari sa likod. Iyo di. May cellphone kami. Ay, nawi. Ari pa ito na. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sang sini nga promo sa ERP. Kay sa para sa ilan nga tigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Kag madamo gid salamat sa inyo tanan-tanan labi na gid sa mahal nga Dios ang gintandog gid ang amon nga problema. Budlay ging mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house namo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapiyan-piyan di mayo hindi gid mayo kami budlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man dyan reklamo, wala ka man dyan 300 pesos, iba niya timiyara, di silang enough. Wala man kay ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Mo lang i-endure lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo mangin ka sa uli? Mangin teacher, gid science teacher mo ginang gusto. Science gid ang favorite mga subject. Subong nga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks bala nang amugin na nang daw mabala, amugin lang ka-unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation nang mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay, anong budlay gid, anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw hindi dason answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano anseran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 pace. Paano mo nabalaan? Nang nabatian ko sa radyo gid ng October. Basta nagsulat ko din pagkagabi dason nagin nabalang ko danay ni Leona nga nasulat pa lang hindi ako tanay kinawiya ko yan kuya ko sa mga amo na bala silingin sa akon na sige na ba na ng opportunity na ti amo to nagsulat ko dayon dason si gabi ko patugin sulat kay mas nami ba kung gabi kay ikaw lang isa wala makaano na dason na mo na nangingita ko sa may mga picture. Balikan tang patrol, detalye sang natipon nga balita with Action Eden Aboso. Action Eden sa balik ka report, please come in.
Commander Major Jovel Fidel, nagabiyahe padulong norte, padulong sur nga direksyon ng ambulansya. Sang ginbungguan sang Montero Sports nga salakyan nga ginamaneho naman ni Kenny Arilio, 21 anyos, residente sang Barangay Alihis, nga nagabiyahe naman gikan nagkatundan padulong na sidlangan nga direksyon. Rason nga posible na dulaan sang kontrol si Pranilla nga mong driver sang ambulansya kag natumba ini kag nagbunggo sa delivery van nga ginabaneho naman ni Genesis Graelios, 32 anyos, kag residente sa Banwa sang Borsia nga nagabiyahe naman gikan norte padulong sur nga direksyon. Sa karon si Cajeras kag Sombero nga ang ginabulong sa South Bacolod General Hospital, samtang si Limaco nga mong pasyente nga sakay sang ambulansya ang padayon man nga ginabulong diri sa Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Si Arilio nga ang driver sang pribado nga salakyan ang priso karon sa custodial facility sa Police Station number 1 kag mahimo mga tubang sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and multiple injuries kag damage to property. Gin-detain man sa Station 1 si Graelios nga mong driver sang delivery van samtang nagapadayon pa ang investigasyon man sang kapulisan. Sa sining nga panahon, importante ang ikayang lawas sa gunalikawan ng mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang balita halin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga nag-problema, hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, karon sa aksyon na firing line, last 7, Tob last 9 with aksyon Brian Morden. Action reports afternoon edition magbalik buwas. Magasunod na aksyon balita evening edition with aksyon Dale Salazar. Kang aksyon ang defensor. Ako naman aksyon na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,